Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagdangat na sa anom ang monitor nga Delta cases ng COVID-19 sa syudad sa Bacolod matapos may magdugang nga duha sang kahapon nga adlaw. Bacolod Emergency Operations Center pati na mga kabarangayan ang hugot nga nagamonitor sa sini nga mga kaso. Ma-report si Nico Delfin. Ginreswab ng 45 anyos nga lalaking OFW nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant sa makapauli sa Barangay Villamonte sa Bacolod sang Agosto 20. Duwa sa katapo sa iya pamilya ang ginpaidaloman sa RT-PCR test. Suno kay Barangay Villamonte punong Barangay Romel Flores, ila gileon gin-lockdown ang puluyan sang OFW bisan pa nga siya ang fully recovered na. Last August 20, no? Nag-negative na result siya. So, ari di siya sa isa ka subdivision, gated ang balaya. Well, in fact, ato kami to kagabi, no? Almost siguro mga around 9 o'clock na kami to nagalin. To ensure lang gid, no? Kag to assess ng situations. So, gimbutangan lang to sa na under quarantine sila, kag intagaan pagid sila sang another 7 days. But just this morning, do nag-advise pagid si Doc Sorongon to ensure, no? Na sa safety sa ato ng public, kandakan pagid sila sang reswabbing naton diri sa Bacolod. Ginreswab man ang 6 kabulan nga bata nga lalaki nga nalatnan sang COVID-19 Delta variant sa Barangay Bata. Gin-lockdown man sang barangay ang ila puluyan. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, silang duha ka mga dugang kaso sang Delta variant makaligad ang ginpatuman nga genomic surveillance testing sang Bacolod Emergency Operations Center, 166 ka mga swab specimen. Amo man yung mga barangay sang bulan sang Hunyo, Hulyo ang nagsaka man ang ilang mga kaso, may mga surges of cases. So isa nato ka konklusyon sina ang isang rason nga nagtaas ni mga kaso nila tungod sa Delta variant nga wala tagali kabalo na sudlan na kita sang amoto nga mga tsimpo. Ang EOC ang nagahulat man sa resulta sang 70 pa ka mga swab samples sa ginpausisa sa Philippine Genome Center. Gani ginsiling ni Sorongon nga nagakaangay lang magpabilin ang hugot nga pagpatuman sa health protocol, travel kag border restrictions batok sa COVID-19. We are not being complacent. Nagahalong kita. Ako niya, this is my personal opinion. Daw bumba na nagahulat, maglupok mo. So magpabaya kita, ang pumuluyo magpabaya sa minimum health protocol. Ang pumuluyo hindi magpabakuna, wala nagalinya sa bakuna. Ang pumuluyo malipat sila sang aton nga mga EO. May ara lang kita na palusod dira sa border nga wala nagpa-RT PCR kay tungod ginakomodar ta. Titapos gid ang bomba malupok na anytime. Samtang, ginkalipay man sang pumunuan sang EOC nga gindayaw sa mga local chief executives sang Western Visayas ang nangin pamaagi sang syudad para mapanubo ang kaso sang COVID-19. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.